Sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas, welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Mayo 7, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Hepe sa Police Station number 8 kag 4 kay pa nga pulis gin-relieve. Governor Lacson, plano nga palawigon pa sang duwa ka simanang GCQ sa Negros Occidental. Sa balita national, ABS-CBN nagapangayo sang TRO sa Supreme Court para punggan ang closure order batok sa TV network. Congressman Abante nag-file sang hagna nga nagabasura sa NTC. Sa balita international, 5 patay sa gas leak sa isa ka planta sa Pungsod, India. Sa sports balita practice, ang pila ka NBA teams ginapaabot nga magbalik sa Biyernes nga adlaw. Sa showbiz news, award-winning ni Grancer filmmaker Peke Galyaga nagtaliwan kainas sang aga. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang may Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 9 Action Radio Philippines Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal.
Gin-relieve sa pwesto bilang hepe sang Police Station number 8 si Police Major Charles Hever kag-apat kiban pa nga pulisa. Epektibo kahapon nga adlaw matapos wala na sunod sa mando ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Sunod kay Binyas, may ginmando siya kay Hever nga wala natuman angot sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Ginahulat sa karon ni Binyas ang investigation report sang Investigation and Detective Management Branch sang BCPO angot sa wala niya nga pagtuman sang mando. Si Police Chief Executive Master Sergeant Voltaire C. among nagbulos kay Hever bilang officer in charge sang Police Station number 8 sa idalom sang supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Levi Pange. Gin-relieve man si Police Corporal Chris Mar Leduha, Police Corporal Rusty Nino, Patrolman Rinmar Bermil kag Patrolman Philip Cueto. Si Hever upod sang apat ka mga pulis ang gendestino sa admin office sang BCPO. Relief po siya na temporarily while ongoing evaluation sa performance at investigation. May mga palagi. May mga NSR po nga wala complain. Nabatian si BCPO Director Colonel Henry Binyas. Samtang Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga palawigon pa ang pagpatuman sang General Community Quarantine kon GCQ kunin niyang matapos na sa Mayo 15. Sulod kay Lacson, plano niyang palawigon ang pagpatuman sa sulod sang 2 ka semana kun tugutan sang National Interagency Task Force o kon National IATF. Apang ginpathag sang gobernador nga mangindepende sa gihapon sa igapagawa ang guidelines sang National IATF ang iyang mangindesisyon. Nagapati ang gobernador nga ang GCQ implementation among perfect quarantine model para subong nga sitwasyon sa di nagapangatubang sang krisis ang pungsod bangod sa COVID-19. Nagasalig man si Lacson nga ma-downgrade ang syudad sa Bacolod ang ginpalawig nga enhanced community quarantine kag panubuan sa GCQ sa pag-abot sang Mayo 16. Personally, I think I'd like to continue with GCQ because anyway, there's a lot of sectors that we're allowed to return to society. No, we haven't really warmed ourselves up, no, with under a GCQ. So personally, I am for a extension of the GCQ. Nabatian si Negros Occidental Governor Lacson. Samtang nabalaka si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa mga epekto sang plano nga pagbalik sang domestic flights matapos ang pagpatuman sang enhanced community quarantine sa mga lugar nga ginakabig nga high risk areas. Sunod kay Lacson, makabig nga major concern para sa iya kung magbalik ang biyahe sa mga aeroplano bangod mabudlay na nga makontrol sang gobyerno probinsyal ang pag-inabot sa mga pasahero. Apang gingklaro ni Lacson nga hindi pa mapatod kung anong matabo matapos ang Mayo 15 nga implementasyon sang General Community Quarantine bangod kinahanglan pa nga may baluan kung ano ang kaundan sang guidelines nga ipagawa sang National IATF. Una nga ginanunsyo sang pila ka mga airline companies nga nagaplano ang mga ini sang partial resumption sang pila ka mga international kag domestic flights sa Mayo 16 kung tugutan sang gobyerno. What I'm hearing, and I'm troubled about it, is that maybe domestic flights will start operating already. So that's major concern. That's the thing. Nabatian si Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban nga balita lokal, turnover sa Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry ang donasyon sa nga swab mobile para sa lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod sa dinang seremonyang ginpatigayon sa Bacolod City Government Center kay nasing aga. Ini nga proyekto ang natigayon pagi sa inisyatibo nga ginhimo sang anak ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga si Cara Leonardia. Ang first BioSafe swab mobile ang labing una nga proyekto sa bilog nga Pilipinas nga sarang magamit sang syudad angot sa nagapadayon nga problema dulot sang COVID-19. Ini nga proyekto ang natigayon pagi sa bulig kag expertise sa mechanical kag biomedical engineer nga Bacolod noon nga gingklala kay Engineer Joseph Saril nga mo ang naging partner sa anak sang alkalde. Personal nga ginduso sang bata ni Leonardia ang mga proyekto matapos ngini ang nagbatsyag sang pagkaalarma sa epekto kag halitan nga gindulot sang COVID-19 sa hanay sang mga doktor kag nurses sa bahin sang Metro Manila. Samtang sa dugang pang balita lokal, aprobado na sa third kag final reading sang sangguniang panglungsod diri sa mga syudad sa Bacolod ang ordinansa nga nagapatuman sang penalidad sa mga persona nga nagahimo sang diskriminasyon batok sa mga COVID-19 patient. Sunod sa author sang ordinansa nga si City Councilor Renicito Novero,
ang sinuman nga mapamatud-an nga nakakometer sa among kasuguan ang magapangatubang sang penalidad nga 5,000 pesos kag pagkapreso nga di magdumo sa isa ka tuig. Suno sa konsehalang COVID patient nga ginatumod sa among ordinansa, ang nagalakip sa mga persona nga ginakonsiderar bilang PUM, PUI, lakip na ang mga individual nga nakarecover sa among virus. Suno kay Novero, tuyo sa among ordinansa nga maproteksyonan ang tanan nga mga COVID-19 patient, anuman nga sahi o konforma sang diskriminasyon. Dugang pa sang konsehal ang effectivity sang ordinansa, ang mag-uumpisa sa tion nga mapermahan na sang alkalde ang among kasuguan kag makumpleto man ang required publication sini sa mga lokal nga pahayagan. Ordinance that prohibits discrimination against COVID-19 patient kag naga-imponer sang penalidad sa violator. Ang penalty is 5,000 nga fine and not less than 1 year imprisonment. Una sa balita, una sa aksyon. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise ni magkalipat nga maga detoxify ugali ang pag-inom sang DTX 500. Bawal ang DTX 500 ang nagatino sa imo dugo nagasilhig sang mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubos ang imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko nga dugo? Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this
lain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda. Una sa aksyon! Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpangabayang ABS-CBN sa Supreme Court sang Temporary Restraining Order kon TRO batok sa pagpatuman sang Cease and Desist Order kon CDO nga gin-issue sang National Telecommunications Commission kon NTC. Base sa 46 kapahinang petisyon for certiorari and prohibition, nagpangabayang media network sa Korte Suprema nga i-set aside ang CDO kag magdeklarar sang permanent injunction batok sa pagpatuman sini. Sunod sa network, ginabuso sang NTC ang ila pagdesisyon sang nag-issue sila sang CDO sang sa itugyan sa Kongreso kag mag-issue sang Provisional Authority para tugutan ng ABS-CBN kag ang ila estasyon nga padayon nga mag-operate. Sunod sa ABS-CBN, bangod sa gin-issue nga CDO na bayular ang right to equal protection of the law kag right to due process sang kompanya, bangod ini ang gin-issue nga wala sang due notice kag hearing. Sunod pa sa kompanya, ang CDO ang nagabayular man sa right of the public information kag freedom of speech kag magatugas sang serious kag irreparable damage sa ABS-CBN kag sa linibo ka mga empleyado kung hindi mapunggan ang pagpatuman sang CDO. Sa Lebloan, Mayo 4 sang nag-expire ang franchise sang ABS-CBN samtang nagapabilin nga pending sa Kongreso ang pila ka mga hagna para sa ila franchise renewal. Samtang gin-file ni House Minority Leader Benny Abante Jr. ang hagna nga nag-abolish o nagabasura sa National Telecommunications Commission o NTC. Bangod ini ang useless suno sa iyang ahensya. Ginaduso ni Abante ang House Bill 6701 nga nag-aamyenda sa Republic Act 7925 o Public Telecommunications Policy Act pagi sa pagbasura sa NTC kag sa iluhon ng ilang poder kag trabaho sa Department of Information and Communications Technology. Gin-file ni Abante ang House Bill isa kadlaw matapos nga nag-issue ang NTC sang Cease and Desist Order batok sa padayon nga operasyon sang ABS-CBN. Ginakabig ni Abante nga ang natabo ngang tampa sa Kongreso kay sa ka-Act of Defiance. Sunod sa kongresista, nagkometer na sadtong Marso 10 ng NTC sa House Legislative Franchises Panel Hearing nga maghatag sila sang Provisional Authority sa TV network. Una sa balita! Una sa aksyon!
Sa dugang nga balita national, liwat igin palawig sang DILG ang pagpanagtag sang ayuda sa idalam sang Social Amelioration Program o konsapa tubtub Mayo Jessa. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, 985 sa 1,634 ka mga LGU sa Pilipinas ang nakatapos na sang SAPA payout. Suno kay Anyo, may mga LGU nga nakatapos na sa payout kag nag-umpisa na sa liquidation. Kagini ang iga-validate kag sunod na nga ihatag ang second tranche sang ayuda. Suno kay Anyo, ang pagpalawig sang deadline ang bangod sa mga problema nga na-eksperyensyahan sang dalagko nga mga lugar lakip ng National Capital Region, Cavite, Rizal, Laguna, Bulacan, kag Cebu, kag Davao City. Nagpandam naman si Anyo nga ang mga LGUs nga mapaslawan sa deadline nga Mayo Jessa ang makabaton sang show cause order halin sa ahensya. Abril 30 sang una nga gin-set sang DILG ang deadline para sa first tranche, pero ini ang ginpalawig tubtob Mayo 7 kag karon liwat nga ginpalawig tubtob Mayo 10. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita international.
Patay ang kapinlima ka mga tawo samtang 150 ka iban pang gindala sa hospital matapos ang gas leak sa isa ka Indian chemical plant. Natabo ang gas leak sa LG Polymers plant sa Visakhapatnam City kag natabo subong adlaw. Natabong insidente malapit sa 3,000 to 4,000 ka mga residente sa palibot sang planta. Ang gas ang nahibaluan ni isa ka styrene, isa ka flammable liquid nga ginausar sa nagkanilain nga industrial products kang isang fiberglass rubber latex kag iban pa. Sunod kay Tej Barat, Vizag Revenue Divisional Officer, mas sobra sa kalibo ang gin-evacuate kung may kapini sa kagatos ang seriously ill. Sa karon wala pa na ibaluan kung paano natabo ang gas leak. Ang planta ang damlaglang liwat nga ginbuksan matapos ang COVID-19 lockdown restrictions nga ginpatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita ginapaabot nga magbalik sa pag-practice ang pila ka mga NBA team sa Biyernes nga adlaw pero ini ang mangin na limitado. Base sa league memo, ang mga players ang required nga magsuksok sang face mask sa sulod sang pasilidad sang team. Magluwas na labang kunyara sila sa physical activity. Ang mga teams ang dapat man nga mag-disinfect sa anuman nga equipment nga ginausara humalin sa basketballs pakadto sa weight room equipment. Ang team sang Houston Rockets kag Denver Nuggets ang lakip sa mga nagakonsiderar sa pagbukas ng ila pasilidad para sa pagbalik sang practice. Ang NBA ang isa sa mga naapektuhan sa impact tugas ang COVID-19 matapos nginagpositibo ang pila nila ka mga players sadtong bulan sang Marso. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga showbiz balita nagtaliwan sa edad nga 76 anyos ang award-winning Negrense filmmaker nga si Direk Peke Galiaga bangon sa pneumonia takna alas 11:45 kay nasang udto Mayo siya sa may Riverside Medical Center diri sa may syudad sa Bacolod. Ini ang gin-confirm sang utod ni Galiaga nga si Dr. Ricky Galiaga kag sang iya manager nga si June Rufino. Si Galiaga ang una nga gindala sa ospital bangon sa komplikasyon nga gintugas ang iyang past health conditions. Sa isa ka statement nga ginpahayag sang Galiaga family nga ginpagwa subong adlaw, ang direktor ng isa ka visionary kag artista mapinalanggaon nga bana amay lolo kag abyana. Sunod kay Madi Galiaga asawa sang direktor, iga-cremate ang bangkay ni Peke bangod ini ang luyag sini kag luyag ban sang ilang pamilya. Si Galiaga ang kilala sa pelikula sang 1982 war drama nga Oro Plata, 1985 nga Scorpio Nights, Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanghayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ating showbiz news, nagtaliwan si edad nga 76 anyos sang award-winning Negrense filmmaker nga si Peke Galiaga bangod sa pneumonia. Takna alas 11:45 kay nasang udto sa may Riverside Medical Center diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang gin-confirm sang otod ni Galiaga nga si Dr. Ricky Galiaga kag sang iya manager nga si June Rufino. Si Galiaga ang una nga gindala sa ospital bangod sa komplikasyon nga gintugas sa iya past health conditions. Sa isa ka statement nga ginapagwa sang Galiaga family, ang direktor ang isa ka visionary kag artista mapinalanggaon nga bana amay lolo kag abyana. Suno kay Madi Madayag o kon Madi Galiaga, ang asawa sang direktor iga-cremate ang bangkay ni Peke bangod ini ang luyag sini kag luyag man sa ilang pamilya. Si Galiaga ang kilala sa iya pelikula sang 1982 war drama nga Oro Plata Mata, 1985 nga Scorpio Nights, kag 1996 sa fantasy movie nga Magic Temple.
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian hanggang bugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 7, 2020. Sa luwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon